Magpamati ka mo sing maayo. Ang prinsesa magatubugid sa grasya kag katahom nga ginahigugma sang tanan nga makakilala sa iya. Isa ina ka matahong nga regalo. Hindi ini paghimuah. Pero apang magtunod ang adlaw sa iya ikadis sa isla kaadlawan. Itusok niya ang iya tudlo sa ikiran sang isa ka nagatuyok nga ruweda kag matulog nga daw kamatayon. Isa katulog nga hindi na gid siya mabugtaw. Maleficent paliog hindi ini paghimuan nagapakitloy ako sa imo. Gusto ko mapakilimos ka. Himo aliwat. Nagapakitloy ako. Sige. Ang prinsesa mahimo nga mapukaw gikan sa iya kamatayon nga katulog. Apang paagi lamang. Sa halok sa matuod nga gugma. Ini nga sugpa magapadayon tubog sa katapusan sa panahon. Bulasing kahom sa duta ang kagbago sini.